Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami balantaw sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwa sang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Isa pagid ka PDL, patay sa manhunt operation sang PNP kag BJMP. Sinako-sako nga abono para sa mga mangunguma, kinaligar nga nadula. Negros Occidental Emergency 911 Hotline fully operational na. Masobra 1 milyon ka pesos nga ayuda para sa mga rebel returnee, ginpanghatag sa Negros Oriental. Kag sa tripig ni Ruming, aton bisitahon ang Danhugan Island. Tanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, masobra sa 600 ang na-accommodate sang Bacolod Comelec sa duha ka adlaw sini nga satellite registration sa mall sa nagligad nga semana. Buwas na talana naman ang isa pagid ka satellite registration sa City Mall Mandalagan kung sa diin ginapaabot nga ma-accommodate ang mga 400. Abiso sang Comelec agudto nga mas mangin madasig kag masulhay dapat magdala sang photocopy sa mga kinahanglanon nga mga dokumento lakip na ID santo sa transaksyon sa mga magapadulong didto. Samtang nag-apply man sang special voters registration ang sangguniang kabataan sa mga barangay para sa mga pamatanon pero sunod sa Comelec wala pa sang approval gikan sa Emergency Operations Center ilabi na ngayara sa General Community Quarantine ang syudad. Sunod kay Bacolod Elections Officer Attorney Catherina Trinio Canya, 3 ka schedule sa nagkalain-lain nga barangay ang application sang SK. Nga, kita nga mga requirements na dapat na inidaan ng i-comply before kita makonduct ng special satellite registration for them. That includes the approval of the EOC. So as of sa subong, wala pa kita nakabaton man sang communication from Councilor Alicia with regards to the approval of the EOC to their request sang special satellite registration. Sa number 9, Negros Occidental Police Provincial Office may paandam sa mga kasado nga pulis nga likawan ang magsunod sa isa pagid ka relasyon. Ginpahayag ni Police Lieutenant Abigail Donasco, spokesperson sang Nokpong, nga sila ang nagapahanumdum na sa mga kapulisan sa probinsya nga mangintampad sa ilang mga partner kag likawan ang pagsulod pagid sa lain pagid nga relasyon bangod sila posible magatubang sang reklamo kung ila ini buhaton. Damlag pa ginpahayag ni PNP Chief Guillermo Elizar nga kung may mga misis sang pulis nga magreklamo angot sa pagpangirida sang iyang mister, sarang makakasaserbisyo ang ini nga pulis. Wala pa man sang directive o kung memorandum suno sa kay Donasco nga nabaton ang Nokpo angot diri pero ila ini nga ginapaandaman ang mga pulis nga daan bangod sa verbal warning nga gikan mismo sa PNP Chief. Sa number 8, masobra sa 1 milyon ka pesos nga ayuda ang ginpalabot sa 12 ka mga anay rebelde nga nag-surrender. Nagbaton sang bulig pinansyal pagi sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program sang gobyerno ang 12 ka mga anay rebelde sa Negros Oriental nga karon balik na sa sabak sang gobyerno. Sandig sa report sang 62nd IB sang Philippine Army, 7 sa mga nag-surrender, mga anaya miyembro sang milisyang bayan. Sila ang nagbaton sang tig 15,000 pesos. 5 naman ang miyembro sang New People's Army kag tig 65,000 pesos. May 4 naman sa ila nga nag-surrender sang ila armas kag ini ang ginbayluhan naman sang 234,000 pesos sang gobyerno. Magluwa sa bulig pinansyal sa ICLIP program ang provincial government sa Negros Oriental kag si Governor Roel
rebelde gamo ang naghatag man sang duga nga cash assistance sa mga anay rebelde. Ginpangabay naman sang army sa mga anay rebelde nga nagbaton sang bulig nga ila inigamiton sang maayo para sa ila tagsa ka pamilya. Padayon man ang pagpanawagan sang army ang pagsungka sang iban pa nila nga mga upod nga mga rebelde agud makabaton man sang bulig gikan sa gobyerno. Sa number 7, Negros Occidental Emergency 911 Hotline ang fully operational na. Gilunsar sa probinsya sa Negros Occidental ang digitized health and emergency management. Hindi sa tinutuyo nga mas mangin madasig kag masulhay ang pagresponde sa anuman nga mga health o disaster emergency. Nagakasayuran man nga fully operational na ang 24/7 ang Negros Occidental Emergency 911 Hotline. Sarang ini makabaton sa tawag gikan sa nagkalilain nga mga bahin sang probinsya. Tawag angot sa sunog, police assistance, ambulance kag search and rescue assistance ang ma-accommodate. Ang pagbutang sang Emergency 911 ang kabahin sang mando sang presidente sa idalom sang Executive Order 56 Series of 2018. Ang pagtawag libre paagi sa Smart, Talk and Text kag PLDT. Sunod sa kay Attorney Ray Fernando Diaz, ang Provincial Administrator, 98% sa mga tawag nga nabaton mga prank calls. Kag sa karon, ginaduso ang ordinansa nga maga-penalize sang prank calls para malikawan ini. Sa One Hospital System naman, tutukan ang referral sa pasyente nga nagalakip sang pagtransport sini. Bisan pa ang data analytics kag ang critical care services sa mga ospital. Na-set up naman ang online information system para sa Negros Occidental Comprehensive Health Program. Sa number 6, masobra sa 1,000 kasako sang abono ang karon ginapausisa matapos madula sa syudad sang Himamaylan. Nalugawan ang pila ka mga mangunguma nga manugkuha kuntani isang libre nga abono sa City Hall sang syudad sang Himamaylan. Natukiban sa Martes nga wala na ang mga sinako-sako nga abono gikan sa Department of Agriculture nga gintago sa isa ka compound nga malapit lang sa City Hall. Ginapausisa na karon sa syudad sa katapo sang Himamaylan City PNP ang insidente. As of press time, hindi pa mapatud kung diin nagkadto ang mga abono kag kung sino ang manabat sa hinali nga pagkadula sang supply. May ara ko ginpobran ko fact finding sa mga team no nagpagawa ko ginamay memorandum circular regarding that one, giving them I think the 10 to 15 days nga para to give me a full report kaya pa when confirmed na ma-proceed ya gapon ang program namon kay Niyara na kuya iba niyang sources regarding that one. No? Although, ginapacheck ko kinanay kung ano natabo regarding this. Sa number 5, munisipyo sang Banwa sang Don Salvador Benedicto baga sirado sa Lunes kag sa Martes. Sa memorandum nga ginapanaog ni Mayor Marcelin de la Cruz, pati gayunon ang disinfection sa among mga adlaw. Nakasaad sa memorandum nga bangod sa nagasaka nga COVID-19 cases sa Banwa, ang mga empleyado sang Banwa pagluwas sa mga yadtong yara sa essential service kasubong sang yara sa health, peace and order kag disaster risk reduction management ang ginaabisuhan nga hindi mag-report sa July 5 kag 6. Ang temporaryo nga pagsira sa munisipyo ang maghatag sang ligwa sa otoridad nga magpatuman sang decontamination sa mga local offices sunod sa kay Mayor de la Cruz. Wala sang may nagpositibo nga empleyado kung may mga nangin close contact man lang sa nagpositive pero ini sila ang nagnegative naman sa virus. Magabalik bukas ang munisipyo sa July 7. As well na lang i-decontaminate the whole munisipyo para kampante kami tanan. But there will be work. May trabaho kami gyapon sa field. So, muna, pingiban may mga travel man. So, definitely, wala lang transaction sa munisipyo until Tuesday. Ma-open kariliwat by Wednesday.
Sa number 4, 15 ka mga banwa kag syudad ang nagbaton sang Sinovac vaccine sa ikaduha nga adlaw sang vaccine rollout. Suno kay Attorney Rayfrando Diaz, ang Provincial Administrator, 3,900 tanan ka vials ang ginpangdulong. Sang kahapon, sa masobra 1,500 ka vials nga ginpangdulong sa 7 ka mga banwa kag syudad, 94% sini ang na-utilize o kung nagamit. Suno kay Diaz, padayon man ang rollout sa Pfizer vaccine sa Negros Residences kag Teresita Lopez Halandoni Provincial Hospital. Sa nagligad nga 3 ka adlaw, mga 3,500 ang na-utilize. Posible, lakip sini nga adlaw, mga 4,500 tanan ang ma-utilize sa masobra 5,000 nga target. Gani mahimo nga ini ang iga-extend tubtub sa madason nga semana, tubtub nga maubos. Samtang 1,912 sa karon ang active cases ang Negros Occidental sa July 1 nga report sa Provincial Incident Management Team. 167 naman ang recoveries kag may 3 ka gin-report nga napatay. And mas responsible sila. Sige, may schedule na tagani as a matter of fact until Tuesday next week. Sa number 3, isa ka mas makalalaton pagid nga variants ang COVID-19 ang na-detect sa Negros Oriental. Ginkumpirma kahapon ni Negros Oriental IATF Commander Dr. Leland Estacion nga nakasulod naman karon sa Negros Oriental ang Beta variant kag ginasiling mas makalalaton nga variant sa COVID-19. Ang Beta variant ang gikan sa South Africa. Nakita ini sulod sa kaestasyon sa returning overseas Filipino nga nag-abot sa Darwin. Nag-ayo naman sunod sa kaestasyon ang ini nga pasyente pero ila pa ginausisa kung sino ang mga contacts ang ROF nga posible nalatnan man sang sining nga variant. 3 na ka-variant ang yara karon sa probinsya matapos man ma-detect sa nagligad nga bulan ang Alpha variant kag Theta variant. 242 ka kasos ang COVID-19 ang na-record kahapon sa Negros Oriental pero padayon ang pagdubos ang active cases sa probinsya matapos mag-record sang 412 ka mga new recoveries. Gikan sa masobra 2,000, 1,751 na lang karon ang active cases sa Negros Oriental. Samtang kahapon, ang Negros Occidental ang nag-record naman sang 207 ka bag-o nga mga kaso kag 155 naman ang sa Bacolod. Sa datos ng DOH Region 6, balik sa masobra 2,000 ang active cases sa Negros Occidental. 2,027 ang active cases sa probinsya, samtang 1,959 naman ang sa Bacolod. Sa number 2, mas nangin masako karon ang paghinunanon sa nga pamuno sa nga task force disiplina sa mga pumuluyo lakip na tagdumalahan sang mga eskwelahan angot sa mas hugot nga pagpatuman sa mga protocols karon nga napaidalom ang syudad sa general community quarantine. Suno kay Wilfredo Jolingo, hindi dapat makagwa sa mga puluyan ang mga kabataan nga below 18 ang pang-edaron pero madamo sila sang nasaway nga mga bulantero sa merkado kag mga ginikanan nga nagadala sa mga kabataan sa ulubrahan sa iban pa nga mga kalagtuan. Nahangpan sang pamuno sa task force nga kadam-an sa mga ginikanan nga masami nagatrabaho ang wala sang mabilinan sang ila kabataan. Amo nga sila na mismo ang nagapangabay nga pangitaan ini sang paagi kag kuntani indi na magpaugtas ang masami man nila nga ginasaway sa dalan. Ginausisa man karon sa task force kag ginaistorya ang pamuno sa mga buluthuan agud mapaiway ang pagkadto sa mga estudyante sa mga eskwelahan, ilabi na sa pagkuha sa modules kag sang pila ka mga dokumento. Ang Bacolod ang nagapabilin sa high-risk area sa kampanya sa Department of Health sa COVID-19. Butang nga mas ginahugtan sa task force ang pagpatuman sang ginpagwa nga mando sang alkalde. Concern ka no ng mga gapulan, mga obra sa downtown area, like sa plaza, na may mga dala sila nga mga minors, no? Nga ilagi na rason nga wala sila bilinan sa ila balay. That's why nga amo na supo mga aton concern kung ano na ang kagapati man sila tutukin-tukin kabalik man sila gyapon, na may nagalilibot nga mga
kabataan nga nagabaligya sa mga Bombay, Ahos o kung planila sa mga right road ang amunaan kasamita nga makita, no? Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Patay ang isa pagid kapugante gikan sa Negros Occidental District Jail matapos makaengkwentro sa pulis sa barangay San Fernando sa Talisay City kainasang aga. Sa 5 ka mga pugante, 2 ang napatay sa engkwentro, isang na-recapture kag 2 ang nagapabilin nga at large. Yaring report. Nagrespondi ang Talisay PNP sa sitio Katabla sa barangay San Fernando sa Talisay City matapos gimpahibalo sa BJMP. Ngaya didto ang 3 pa ka mga pugante gikan sa Negros Occidental District Jail. Patay si Danilo Celeste sang ginaligar magbato sa mga pulis. May nakuha nga pusil kag mga binangon sa balay kung sa diin siya nagapanago. Nakapalagyo naman ang 2 pa niya ka mga kaupdanan nga mga pugante nga Sanday Francisco Ipogon kag Alejandro Montoya. Sulo sa mga residente diri sa may sitio Katabla, barangay San Fernando, mga 9:30 kagina sa aga. Sang hinali na sila makabati sang sunod-sunod nga nilupok. Ang mga nagapang-abono sa sininga katubuhan nagdinilagan pasaka matapos makabati sang sunod-sunod nga mga lupok bangod sang kakulba. Suno sa isa sa mga residente kag anay kagawad nga si George Esandarte, pila ka metros gikan sa ilang nga balay ang balay ni Jade Katigan kung sa diin nakit-an ang mga nagapanago nga mga pugante pero nabatian niya pa ang sunod-sunod nga mga nilupok sa pusil. Basi gulpinan ka makabati ng lupok. Oo, pero haya o. Tapos? Nakadto ko di o. Kang mga tao ang kaobra sa kampo. Di nagsaka naglibi. Na matiruhay ko no daw. Tignan kadto namon namon nagali ang ambal nila ang nakabuhi ko palagyo sa bago. Amo na diho. Istorya pa sa mga residente, nagaisahanon lang si Jade nga nagaistar sa amo nga balay. Hindi man sila makasilingkod bala, didto nagtulog ang 3. Pero sa maabtan sa mga pulis kay naka-boxer shorts lang si Celeste. Matapos ang insidente, natublag ang mga residente sa mahibaluan nga katapos ang robbery group ang nakalapot sa ilang nga lugar. Siyempre, siyempre, kung hindi sila dakpan niya, kundi sa ka-online balay namin niya, pamatyon niya kami, kundi kalawaan lang niya kung ikaw yung magpatay nga sa la mo man Hindi mo yung pagbutang sa batas, sa kamot mo ang batas. So may kangangaw, may... Kung patyon niya malaga, kundi patyon mo lang siya. Ang napatay nga si Danilo, utod sang natiruhan man kag napatay sa banwa sa Murcia nga si Marvin Celeste. Suno sa PNP, katapos ang Celeste Robbery Group ang mag-utod. Ini ang grupo sa likod sang seri sang robbery cases sa Northern Negros. Nadakpan man sa Murcia si Daniel Tamon. Carnapping, robbery, illegal possession of firearms ug attempted homicide ang kaso ni Danilo. Ang at large nga si Ipogon katapos ang Ipogon Robbery Group nga may kaso nga robbery with violation against intimidation of person kag robbery with homicide. Si Montoya naman may kaso nga carnapping, robbery, illegal possession of firearms, attempted homicide kag acts of lasciviousness. Ginausisa pa sa PNP ang impormasyon nga ginpasugtan sang tagbalay nga magtiner sa iya nga balay ang mga pugante kag kun mapamatudaan ini pwede sa makasuhan. Martes ang aga sa nakapalagyo ang 5 gikan sa Negros Occidental District Jail. Kaag sa tripping ni Ruming, nature trip kag magkadto sa beach, pwede mahimo sa isa lang ka lugar. Trip mo bala maligo sa White Sand Beach? Gusto mo man mag-trekking? Magkaon samtang nagalantaw sa manami nga view. Makakita sang nagkaninain nga mga kasapatan. Magkayak o kun mag-snorkeling. Initanan, posible sa isa lang ka lugar. Sa Banwa sang Kawayan, amon ginbisita ang Danhugan Island Marine Reserve and Sanctuaries. Ang tanan nga ginmitlang ko pwede mahimo diri. Optin nyo ko buwas, aton itur ang bilog nga isla sa tripping ni Ruming 10 a.m. Barb katahom sang isla, no? Kung kapagkita kami ng lugar nga magpaliwaliwa, peace and quiet nga lugar, do isa siya sa lugar nga namin i-recommend sa mga bisita mo o kamo mismo gusto niyo mag-relax. Pero di ba hindi siya pwede nga magkadto ka lang to? Do ka strict sang... Or how do you get there? Wow. Durag English, no? But how do you get there? Bali, Barbie, ka magito ka kadto, actually, hindi mo man siya malakat. Makross ka pa sa island. Pero mabook ka gida in advance. Number 1, ginalimit ang tao makasulod sa lugar. Number 2, kastik to sa ilang ginabantayan ng area. Protected area siya mo. So, dapat nakabuka para masugat ka sa imong bangka sa oras man sa pag-abot mo dito. So,
So dapat makip in touch ka gid di kaya nga basta-basta lang makadto. Hindi ka to kakadto nga mama. Gusto ko magdanhugan, makadto mm. Pabalo ka gito sa ila. Dapat anay para mas mayo man ang pag-accommodate nila dason sa imo. Ka-blessing no, may ang pagitan niya mga katahong gid makapa-proud sa mga taga Negros. Kagamoy ato mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat eksakto kag balanse ang mga impormasyon. Parayan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subado, mayong hapon.